Lak ang nagahamyangon sa duta kag may igo sang bala sa ulo sini. Ang motorsiklo ang naga-side stand sa crime scene kag na-recover man ay isa ka fired cartridge sang wala pa nibaloan nga sahi sang armas lutang. Gindala pa ang biktima sa Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital apang wala na natabangan pa. Sunod sa bata sini nga si Mark Matulak kagabi ginulam lamang sa iya sini amay ang iya sini nga motorsiklo bangod nga siya ang may baklon. Pagkatapos sang pila ka minutos, gipahibalo na lamang sila nga gilutang na ang biktima. Gipayag naman sa mga bata ni Adonis nga mga minor de edad pa nga sang hapon may mga persona nga nagpakilala nga pulis pang nakasibilyan kag ginapita ang ila sini nga amay. Sunod sa kay Mark Palakadlaw, wala sang problema kag wala sang kontra ang yasining amay. Sa karon nagapadayong pang-investigasyon sa kapulisan sa identity sang suspetsado kag kung paano nagluntad ang krimen. Kapigulaki lang na siya kasi hindi naman daw damo man sa kilala sila nga no kay wala sa kadlaw man na ya do wala na siya problema ya ano ya before sa incident guro tabo guro do mga 10 minutes guro guro na pagulam eh syempre do common sense na nagakita o mga digamo sila mo nagagi ko mo tiyan mo to na gano lang ko din paulam mo man lang sa ang kabay sa pagpahayag ni Mark Matulak, bata ni Adonis Matulak. Samtang nagpasalig ang Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw nga naga-duty ang mga traffic enforcers sa syudad, bisan man og tapos na ang Leonardia administration kay ginalauman nga magkatakop naman ang kontrata sa mga enforcers nga job order casuals sa idalom sang current administration. Ini ang kasunod sang obserbasyon sa mga Bacolodnon nga narespondihan kun tani ang negosyante nga si Jeffrey King Sing sang ini ang gintiro sa intersection sang B. Aquino Drive kag Dalan Lacson sang Martes sang udto kon may naga-duty nga traffic enforcer. Naibaloan nga nakamaneho pa si King Sing sang Nissan Patrol kaya nagdiretso ini sa bakante nga lote sa Barangay 3. Suno kay Dennis Perma, head sang administrative section sang Bitaw. May naga-duty nga traffic enforcer sa B. Aquino Drive, Lacson Street sang natabo ang insidente apang nabatian lang sini ang lupok kag wala nakitaan kung sino ang gintiro bangod yara ini sa higad kag nagaandar ang traffic light. Suno kay Perma, naga-duty ang mga traffic enforcers bangod wala man sila sang sweldo kung sila ang absent. Apang aminado man si Perma nga may mga enforcers nga hindi na adlaw-adlaw kung mag-duty. Ang syudad sa Bacolod ang mayara sang malapit 400 ka traffic enforcers. Apang 36 lang sa mga ini ang regular employees. Kag supervisory lamang ang nature sang duty o kung assigned sa isa ka opisina. Suno kay Perma, naga-duty ang mga traffic enforcers bangod kinahanglan o kung kinahanglan ang manpower sa tunga sang dalan kung magluntad ang brownout. Yes, of course, matawag sa po, di ba may traffic lights na mo, so mga personal para manatihikan. Wala pa kami ka-investigar, sila kaya ara naman ang pulis, mo, hindi na kami may-intervene sa kanto kung ara sila po. Pero ako, di sa supervisors, may tao sa that time dito sa area, pero wala man sila kung nakakita, kaya yung batiat ng amunabi. Ang kabayan sa pagpayag ni Dennis Perma, ang head sang administrative section sang Bitaw. Samtang dakop ang 40 anyos nga lalaki sa drug buy-bust operation nga gipadagayon sa 25th Lacson Street sa may barangay 1 Bacolod City las 10 ang takna kagabi. Ang suspetsadong gikilala kay Ernel Sithar alias Tata, residente sang Purok Kagaykay, barangay 2 Bacolod City. Sunod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sa Bacolod Police Station 2. Ang operasyon ng ilang napatigayon kaupod sang Philippine Drug Enforcement Group kag natigay naman sa madulom nga bahin sang corner Aguinaldo Street sa nasabit na barangay ang transaksyon sa bulig sa isa ka confidential informant. Na-recover sa mga kapulisan sa suspetsado ang 13 tanan kadalalag ko nga sa sa suspected shabu nga may ginabanta bugat nga 65 gramos kada valor sang 442,000 pesos. Sunod sa kay Pendon, napulo ka sa shay sa suspected shabu. Ang ilang siningagin transaksyon apa nakakuha pa sila sa dugang nga 3 ka sa sang painakop naman ni Sithar. Dugang pa sa recoveries ang 1,000 pesos ka buy-bust money kag 129 ka panid sang 1,000 peso bill bilang budol money. Ang suspetsado ang nakahunong na sa Bacolod Police Station 2 kanatala pa sa kansang nagakaigong kaso pagibaloon pa sa kapulisan kung si Sithar ang may previous cases may kanta na sa illegal nga druga.
Nakakuha kita sang pulo ka bulto or 10-piece heat-sealed transparent plastic sachet containing a suspected white crystalline substance suspected as sabon. Pulo ni siya kabilog ang ginbakal namon sa iya, and then naka-recover pagid kami another 3 heat-sealed transparent plastic sachet of white crystalline substance suspected shabu. Ang estimated weight nakuha naton siya is more or less 65 grams with the estimated street value of 442,000 pesos. Ang kabay sa pagpag ni Police Captain Paul Vincent Mendona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Ginpanugyanan ng transport groups sa Bacolod niya i-consolidate ang ilang sentimento kag request sige ipasa bilang position paper bangod dinhi ang hatagan sang nagakaigong nga tikang sa mga opisyales ang syudad. Kahapon ginpamatian ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ang sentimento sang transport group sa Bacolod kadungan sang dialogo. Sunod kay Gasataya, Miyerkules kuntani ang meeting apan bangod alang-alang sa schedule. Ginpatigay na lang ini kahapon. Aminado ang kongresista nga may sense of urgency ang ilang hingyo bangod madamo ang dipampasahero nga salakyan nga wala nagahatagan sang provisional authority bangod sa modernization program. Bangod sini ginhingyo ang Transacon ginhingyo sang transport groups nga isumite ni ini bilang position paper agod niya maka-request ang dialogo sa LTFRB agod niya ma-address ang problema sa transport sector sa Bacolod. Sunod kay Gasataya, welfare sa mga pasahero kag livelihood sa mga driver ang ginaistoryahan ganin nagakaangay gid niya kadtuan diri ang sang mga opisyales sang LTFRB. Ang hingyo naman sa dugang nga pamasahe ang igadiretso na lang bilang petisyon sa LTFRB. Sunod kay Gasataya, provisional authority ang gintutukan nila sa ilang nga pagsinapol kahapon. Ang hingyo angot sa suspension sang excise tax naman ang ipaagi na lang bilang position paper bangod makagabukas naman ang 19th Congress sa Hunyo 30. We are talking about the safety sa mga pasahero. We are talking of the livelihood sa transport industry. We are talking about the welfare sa aton nga mga pasahero diri sa syudad sa Bacolod. So for me kinanglan gid nga tatuan na sang LTFRB. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang nagapati naman ang Department of Health o DOH nga hindi makapaayo ang pagtupad sa igatukod nga Bacolod City General Hospital kag City Health Office. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa meeting nga ginpadagan kaupo na DOH, Department of Public Works and Highways o DPWH Region 6 kag ang pamilya Hinsoli nga mo ang donor sa propiedad nga patindugan sa Bacolod City General Hospital. Gina-explicar sa DOH na kung tuparon ang konstruksyon sa bansang hospital kag City Health Office, mabudlay ang pagplastar sang scope kag coverage sa bayan sa infection control. Sunod sa kay Gasataya, santo sa pag sa Health Department, ang City Health ay isa ka prevention control samtang curative naman ang hospital. Sunod sa kongresista, tipunon ang nasabit ka input sa DOH kay iga-presentar sa palabuton nga administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Kabahin naman sa gindiskusyonan sa meeting sa Miyerkules ang scope of work ang ginbid nga 200 million pesos kag ang inugbid pa nga 250 million pesos kasubuman ang pagpreparar sang implementing guidelines para sa pagtukod sa Bacolod General Hospital kag pagpreparar sa mga kinahanglanon. Sunod sa kay Congressman Gasataya, sa kinapusan sa bulan ginaluman nga magpadigayon sa isa pagid ka round sang paghinunanon ang gunistoryahan ang disenyo sang hospital kay ban pa nga mga concerns. Ang concern sa Department of Health nga dapat ang imo City Health kag ang imong hospital hindi tupaday. So kaya sa technical labing assessment nga they explained it to me nga mas nami kung ang City Health Office layo yasan sa imong City Hospital. Ang kabahin kag dugang pagpahig Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa tunang katapusan nga balita lokal, nagpanugyan ang Philippine Statistics Authority o PSA sa mga holder sang national ID nga mayara sang clerical error nga maghulat-hulat lang bangod iga-schedule sang PSA ang pagtadlong sang mga errors. Tinalikdan niya adlaw ginpahayag ni National Statistician Dennis Mapa nga akomodaron sang PSA ang pagkorek sang mga sala nga spelling sang pangalan sang holder o kung hindi manami nga photo sa national ID sa last quarter sang 2022
Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Luis Gonzales, Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental, ang personal information sa mga nagparehestro ang ila igabase sa personal documents o kon valid ID nga ginrep kon presentar sa tion sang registration gani hindi matumod kung paano nagsala ang spelling sang pangalan o kon iban nga details. 3 man ka beses ginakuhaan sang photo ang bearer kagini ang ginapilian sang luyag niya nga ibutang sa ID gani makatingalahan nga hindi kontento ang iban sa ilang nga itsura kag luyag nga magpailis. Halin sang nagsugod ang distribution sang ID, may pipila na ka ID holders nga nagpadulong sa PSA agad magreklamo angot sa clerical error. Suno kay Gonzales, ginaprioridad pa sa karon ang registration sa mga wala pa nakaparehestro kag ang distribution sang ID bangod ako ang backlog sa printing sang Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP kag releasing sang ID sa mga ID holders nga may clerical error. Ang data suno kay Gonzales, saranggid sila nga makasubmit sang complaint sa PSA apang magahulat-hulat lang kung ano ang advice nagikan sa central office kung san o ini iga proseso. Before naging kuhaan sila sang ila mga data hasta sa ila mga biometrics, may ara na sila supporting documents nga gina-present, no? So hindi lang ko sure kung nga nga nagsala ang mga data nila sa ID nila. Kung may ara gin man nga reklamo nga pareho sina i-review pa man naton liwat sa ilang nga file, no? Pagkatapos ina naman ang may mga reklamo sang ilang nga mga pictures, 3 attempts na siya ginapapilian na sa ila ang 3 attempts nga ina. Ang kabayan sa pagpayag ni Luis Gonzales, ang Chief Statistical Specialist ng PSA Negros Occidental. Samtang sa mga holders naman nga wala sang problema ang personal information, nagpanugyan si Gonzales nga hindi ini paggamiton nga attachment sa authorization letter bangod wala sang pirma nga kitaon sa physical ID. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyan to mga kaundan sa ato nagapauna nga balita lokal. Sabay naman sa mga kaundan. Detalye sa ato nagapauna nga balita national, international, kay iban pa nga mga balita. Aton panubalikan. Pagkatapos, ginlamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita national. Nagpaandam ang Department of Finance o DOF sa incoming nga administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. batok sa pagsuspender sa koleksyon sa excise tax sa produktong petrolyo kay ini ang nagasuhestyon sa mga alternatibo nga pamaagi sa pagpaganhagan sa bahin sa impact sa tuman nga pagmahal sa presyo sang gatong. Pila ka mga mamalidha kag transport groups nagapanawagan para sa suspension sa bahin sang excise tax sa gatong agon nga mabuhin-buhinan ang epekto sang nagatimbuok ka presyo sang gatong tugas sa supply disruptions sa bahin sang global market bangod sa nagapadayon nga giyera sa tunga sang pusod Russia kag pusod Ukraine. Apang ginapanindugan sa DOF nga ang pagsuspender sa taxes sa fuel products ang ini makabi nga pinakamaayo nga pamaagi agon nga magpaayo o kung mapaayo man ang kahimtangan sa mga apektadong sektor. Nagapabilin man ang desisyon sa Palasyo sa Malacanang sa pagpahay nga ang koleksyon sa bahin sa excise tax sa oil products ang hindi pwede isuspender apisar sa nagasaka nga presyo sang gatong bangod ang tarifa ang magapundo sa mga programa sang gobyerno. Sunod sa defense o kung sa bahin sang Finance Department ang pagsuspender sa fuel excise tax ang magaiban sang 5.9 billion pesos sa government revenues o kung 0.5% sa bahin sa gross domestic product o kung GDP sa tuig 2022 kag magaresulta sa pagdako sa deficit kasubong man sa kautangan sa gobyerno. Sa tion nga magsaka ang deficit kag debt, magsaka man ang interest rate sa utang sa gobyerno
magaresulta sa pagbuhi naman sa ginakailangan nga fiscal space sa pagpundo sa mga importante nga social and economic programs, labi na gid sa karon nga kinahanglan sa gobyerno nga i-sustain o kon i-boost ang pag-recover sa domestic economy gikan sa nagapabilin nga epekto sa pandemic kasubo man sa giyera sa tunga sa Russia kag Ukraine. Samtang isa naman ka fuel tanker nga nagadala sang 20,000 liters ang gasolina ang may balor sang 1.5 million pesos ang gin-hijack sa Saraya, Quezon sang Miyerkules sang kaagahon. Suno kay Quezon Provincial Police Office Director Police Colonel Joel Villanueva, ang mga suspetsado ni kilala kanday Vincent Reyes kag Philip Magtanggol nahimo nga madakpan sang otoridad si Reyes bangod sa nabilin sini nga cellphone sa sulod sang truck. Samtang si Magtanggol kag duha ka iban pa nga wala pa makilala nga mga suspetsado ang nahimo nga makapalagyo. Suno kay Villanueva, ang oil tanker truck nga ginapanagiyan sang 4M Transport and Sales Corporation ang padulong sa Lucena City gikan sa Azora Depot sa Barangay Castana sang natabo ang insidente. Ginaaligar nga gintayaan sa mga suspetsado sang armas lutang ang driver sang truck antes ini gingapos gintabunan ng mata kag ginbilin sa kilid sang dalan. Sa paglakat sang truck nahimo naman nga makapanghayo sang bulig sang biktima sa nagapatrolya nga pulis na recover ang fuel tanker sa Barangay Manggalang Bantilan sang ginpatigayon ang follow-up operation. Samtang dugang nga balita national nagapati ang isa ka political analyst nga makatugas sang kontrobersiya ang pag-aprobar sang COMELEC and Bank sa withdrawal sa 5 ka mga nominees sang komunidad ng pamilya, pasyente at persons with disabilities so kung P3PWD party list. Rason kung nga si Anay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang representar sa partido sa Kongreso bilang first nominee. Sunod sa Attorney Jomax Ortiz, ang ini nga sitwasyon una na nga natabo sa 2019 sa bahin sang eleksyon kung sa diin si Duterte Youth Chair Ronald Cardema ang ginhimo nga nominee sa partido isa ka adlaw antes sa eleksyon kag nag-withdraw sadto ang mga original nga nominees kalkip ng asawa ni Cardema nga si Representative Dushel Marie Suarez Cardema kag siya ang ginpili nga magbulos sadto wala ini natigayon bangod wala ini naging panugutan sa bayan sa COMELEC kag isa sa mga nagapamalabag amo si Guanzon. Bangod diri ang asawa ni Cardema amo ang nagpungko bilang congresswoman sa bayan sa 18th Congress kag wala nakasulod ang ila sini nga substitution. Sunod sa kay Ortiz sa karon kaangay nga senaryo ang nagakatabo sa karon kag indi malipod nga mga kontrobersiya bangod si Guanzon nga amo sadto ang hugot nga nagpamatok sa substitution ni Cardema ang nag-substitute man karon sa P3PWD nga partido. Sunod diri sa idalom sang COMELEC Resolution number 10717 ang substitution sang party list nominees pagkatapos sa Nobyembre 15, 2021 nga deadline ang mag-invalid lamang kung ang original nga mga nominees ang napatay o kung incapacitated na. Ginakabig naman sini nga pinasahi ang sitwasyon bangod lunsay ang 5 ka mga nominees gid lamang ang nag-resign kag madamo ang naghambal nga kung sarang lamang nga maka-substitute ang nominees o kung substitute sang nominees sa party list pagkatapos sa eleksyon. Ang mga politiko ang pwede na lamang makasulod bisan anong oras kag sarang nga ma-manipulate ang sitwasyon. Nagapati si Attorney Ortiz nga kon makapungko si Guanzon magapamangkot gid si Cardema kag kun mag-file ini sa petisyon posible nga magdangat ini sa Korte Suprema. Ang guaya sinada na this will be already a controversy already because sa tiyempo ni Cardema wala na dayon pero sa subong ya nayari na sa kay Commissioner Guanzon pwede gali. So here comes now ang bag-o naman niya sa subong sa May 9, 2022 ng eleksyon. Antes siya mag May 9, 2022 may COMELEC resolution na nagasiling nga ang deadline sa substitution will be November 15, 2021. Ang kamay sa pagpahayag ni Attorney Jomax Ortiz. Samtang kabahin na sa karon ang Pilipinas sa United Nations body nga nagka-facilitate sa implementasyon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o kon UNCLOS santo sa Philippine Mission to the UN. Ang pungsod nga ang na-elect
sang Hunyo 15 sa pwesto sa Asia Pacific Group sang Commission on the Limits of the Continental Shelf o CLCS. Sa ginpatigayan nga 32nd meeting sang state parties na tuoy sa UNCLOS, pahayag sang mission nga ang Manila ang nagkumpit sa 8 kaiban pang mga pungsod sa idalom sang APG kung sa diin ang Pilipinas ang nakakuha sang majority votes nga 113 gikan sa kabugusan niya 164 ka pungsod matapos ang 4 ka rounds sang piniliay santo sa New York-based Philippine Mission. Ini ang unang kahigayonan niya ang Pilipinas, isa ka archipelagic state ang magaserbe sa komisyon. Dugang pa sa mga ini nga ang pag-elect sa Pilipinas ang nagapromote sang principle of rotation, inclusion kag representation sa mga katapos sang UNCLOS states, magluwas sa pagpatuman sang international treaty. Ang CLCS ang may trabaho man nga magbuhat sang rekomendasyon sa coastal states sa mga butang nga may kangtanan sa pagtukod sa mga limitasyon. Ang rekomendasyon kag matika nga hindi makahatag sang risgo sa mga butang may kangtanan sa delimitation o kon liwat nga pagplastar sa mga boundaries sa mga kadagatan nga natung-an sa magkaingon nga mga estado. Kinpasalamatan naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang China bangod sa pagsuporta sini sa Pilipinas. Samtang nagsapol ang mga military commanders gikan sa Pilipinas, Japan, Estados Unidos, South Korea kag 14 kay banpang nga pungsod sa Tokyo, Japan subong nga semana para sa pagtililipon ng ginalauman sang Washington, USA nga makabulig sa paghuman sang kooperasyon sa tunga sa mga pungsod nga makabulig man sa pag-contain sa China. Ang Pacific Amphibious Leaders Symposium o kunang PALS ang ginupisan sa Estados Unidos sa Hawaii sa tuig 2015 sa ini ang nag-umpisa sa paghuman sang pulisa batok sa pag-engage sa China sa tinutuyo nga mabalabagan ang pagpabaskog sa influensya sang Beijing. Ini ang lakipan sa military pivot sa Washington sa Asia kag pagdusot naman sang mas madalom pa nga koneksyon sa mga may kaangay nga pananawan nga mga pungsod sa reyon. Sa iya sining closing address ngay pahayag ni Lieutenant General Stephen Roder, ang commander sa US Marine Corps Forces Pacific, nga wala sang pungsod nga makasarang nga nagaisanon batok sa China kag tanan sila ang may bahin nga sarang nga makabulig. Ang 4-day event nga natapos na kahapon, una nga gin-host sa Japan, karon nga ang Tokyo ang nagatingua nga magkapot sa mas dako nga regional security role sa pagkontra naman sa China, North Korea kag sumuman sa Russia. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, ang Pilipinas ang nakabakuna na sa masobra 3.1 milyon nga mga kabataan nga nagaedad 5 katuig tubtob 11 anyos. Santo sa latest data gikan sa National Task Force Against COVID-19, ang figure ang katumbas ang kapin 22.5% sang target nga age group. Kalahip sa mga kabudlayan nga makita sa vaccine rollout among pagduha-duha sa mga ginikanan sa safety sang bakuna. Sa Caloocan City, plano na sang local government nga step up ang information drive agud nga ma-address ang issue. Suno kay Caloocan City COVID-19 Vaccination Coordinator Dr. Rachel Basa nga manubo lang ang demand ko ng ginikanan kaga kasubong man ang mga kabataan nga luyag magpabakuna batok sa COVID-19. Dugang pasini nga dapat gamiton ang social media kag batuan ng fake news may kangtanan sa pagpabakuna. Payag pasini nga yara man ang teknolohiya agud nga mapadasig pa ang pre-registration kag pag-follow up sa mga pasyente. Ginabiso man sang isa ka infectious disease specialist sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga kabataan batok sa COVID-19, partikular na karon ngayara ang presensya sang mas makalalaton nga Omicron sa variants sa pungsod. Samtang sa bahay naman sa ato nagapauna nga balita international, una kita sa Irpin sa Ukraine. Naglibot ang mga lideresang pungsod France, Germany kag Italy, sumuman Romania sa nagkalawasak nga mga banwa sang Irpin sa Ukraine bilang pagpakita sa ilang suporta. Ang ginalauman naman sa Kiev government nga masundan sang konkreto nga tikang sa pagbulig sa nagaluntan nga giyera batok sa Russia. Ang Irpin nga may populasyon nga 62,000 antes ang giyera ay isa sa main hotspots sa pangilinaway batok sa Russian troops antes sa maini nga nag-atras gikan sa northern region sang Ukraine kag ginsentro ang opensiba sa nasilangan nga bahin sang pungsod. Seryoso naman naging pamatian na Emmanuel Macron sang pungsod France, Olaf Scholz sang Germany, Mario Draghi sang Italy kag Klaus Iohannis sang Romania ang eksplanasyon sa Ukrainian officials sa mga natabo sa lugar samtang sila ang nagatindog sa nawasak kag nagkalasunog nga mga establishmento. Paig sa Ukraine nga ang Russia ang nagkomitar sang large-scale atrocities sa Irpin. Apang ginapahinwala naman sa Russia ang
alegasyon. Aman dires nga makasuksok sang suits apang wala sang makitaan nga protective equipment napalibutan sa mga armadong soldado. Kadungan sa pagkakita ni Macron sang slogan sa isa ka pader nga nakapagkit ang Make Europe Not War. Pahayag naman sini nga nagakaigo ang nasabit nga mensahe kag natandog siya diri. Hindi naman sa mga ini kaupod si Ukrainian President Volodymyr Zelensky apang sila ang nakatala naman nga maghinun-anon. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas ang pungsod, kato naman kita sa Netherlands. Ginpayag sang Dutch Intelligence Service nga ila nadakpan ng isa ka Russian military agent nga nagtuyo nga magamit sang peke nga identity agod niya makasulod sa International Criminal Court o ICC nga nagaimbestigar na tuhoy sa mga akusasyon sang war crime sa Ukraine. Santo sa ahensya naghuman sang plastado nga cover story nga nagadugay sang malawig nga tinuig ang suspetsado nga Sir Sergey Vladimirovich Cherkasov agod nga makasulod sa Netherlands bilang isa ka Brazilian national para sa internship sa The Hague-based ICC isang Abril. Suno kay Dutch Intelligence Agency Chief Erik Akkerboom, ini ang long-term multi-year GRU operation nga gamitan sang malawig nga tion, enerhiya kag kwarta. Sa karon wala pa sang reaksyon gikan sa Moscow. Apang si Russian President Vladimir Putin ang nagpanginwalan na sadto na tuwi sa mga kaangay nga issue kag nagapati nga ang akusasyon sang espiya ang kampanya sang Western agod nga higkuan ang pangalan sang Moscow. Payag sang Dutch General Intelligence and Security Service o AIVD. Pinagi sa statement nga isa ka lalaki nga ginkilala sa alias nga Victor Moller Ferreira ang gin-pick up sa Dutch airport. Ini ang gindeklarar nga undesirable alien kay ginbutang sa masunod nga flight pabalik sa Brazil kung sa din ini ang magapangatubang sang court proceedings. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagsaka sa 50 pesos ang presyo sang live weight sa manok sa pungsod nga ginapatihan sa mga nagabaligya bangod nga sa kakulang sang supply kag mainit nga tempo. Sa karon nagahamboy sa 190 pesos sa tubtub 200 pesos ang kada kilo sang manok sa pila ka merkado sa Metro Manila. Apang patag sang United Broiler Raisers Association o UBRA nga wala sang kakulang sa supply sang manok sa Metro Manila kag mayorya sa mga lugar sa Pilipinas magluwas lang sa mga probensya sang Abra kag Zamboanga. Inibangod sa mga kaso sang bird flu subong 2022 kung sa diin apektado ang supply santo sa monitoring sa Department of Agriculture o DA. Suno kay Obra President Elias Enchong nga sa Abra ang rason namo ang restriksyon sa paghulag sang manok ilabi na ang lain-lain nga mga tikang sang local government units o LGUs. Samtang nagjutay naman ang producer sa Zamboanga, samtang may mga ginapatuman naman nga restriksyon sa movement sang produkto gikan sa Visayas, kagiban nga bahin sang Mindanao. Gani ang ginakulang sa supply sang manok sa nasambit nga probinsya. Patag naman ni Department of Agriculture spokesperson Noel Reyes, nagakulang ang supply bangod nagdepopulate ang mga inisang ginasagod nga manok bangod sa risgo nga magamahalang presyo sang bubod. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 53 pesos and 37 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 79 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 49 centavos. Ang Saudi Arabian rial na may baylo nga 13 pesos akon 14 pesos and 22 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 55 pesos and 75 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded may valor 80 pesos and 25 centavos tubtub 81 pesos and 24 centavos. Ang premium may valor 81 pesos tubtub 84 pesos and 74 centavos. Samtang ang diesel may valor nga 84 pesos and 58 centavos tubtub 85 pesos and 27 centavos. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, manginda ko nga pressure para sa Boston Celtics ang hampang alas 9 subong adlaw para sa Game 6 ang NBA Finals. Karon nga 3-2 na ang tali pabor sa Golden State Warriors. Apang nagpromesa naman si Celtics stars Jaylen Brown nga hindi ini magpapierde sa Warriors. Suno kay Brown, ginalook forward sini ang challenge bangod kinahanglan nila ini nga hakson. Pag sini nga ang last game ang sa ilang home court
kaya manginhampang amo ang magarepresentar sang mismo nga team sa bilog nga season. Dugang pa sini nga wala sila nahadlok sa Golden State Warriors kaya igahatag sa mga ini ang tanan sa hampang. Sunod diri luyag nila nga magwa kay ipakita ang best version sang basketball santo sa ilang nga ikasarang. Ang Warriors ang abanse na sang isa kadaog kag isa na lang kakadalagan ang kinahanglan agud nga makuha ang ika-4 nga titulo makaligad sang 8 ka tuig matapos ang ilang nga pagdaog sa Game 5 sa San Francisco sang Martes sa score nga 104-94. Hindi naman nangin maayong performance ni Warriors star Stephen Curry apang si former number 1 draft pick Andrew Wiggins among nagpanguna sa opensiba kag depensa kung sa diin ini ang nakabubo sang 26 ka puntos, 13 ka rebounds, 2 ka steals kag isa ka pagsupalpal sang nga nagresulta sa 3-2 series lead. Samtang ang Celtics ang nakaangkon sang 18 ka turnover sa Game 5, buta nga hindi dapat maliwat sa karon nga hampang kung luyag sa mga ini ang sang Game 7 nga patigayunon balik sa ilang home court sa California. Suno kay Brown ang batuhon nga umpisa sang Boston sa season ang magapatindog sa ilang team karon nga sila ang nagatuyo nga makabangon gikan sa duha ka sunod-sunod nga kapyerdihan. Samtang sa aton sinin naman nga showbiz news, nagtuad na ang aktres na si Carla Abellana na tuhoy nga naglapta sa istorya na nungod naman sa pagbulagay nila sa yabana nga si Tom Rodriguez matapos ang komento sa isa ka netizen may kantanan sa issue. Isa ka netizen ang nagkomento sa YouTube nga kaangay ginsaway ang pag-react ni Carla sa mga negatibo nga komento kay Tom kasubong man ang pagpangayo sini sa bulig sa social media. Sunod sa netizen kung hindi luyag sa aktres ang negativity, dapat wala na lang ini nag-like sa mga negative comments kay Tom. Kasubong man sa pagsininga kung may problema ang duha, hindi dapat sa Instagram magpangayo sang bulig. Sabat naman ni Carla nga mabudlay punggan nga magpagwa sang kaugot sa bisan ano nga paagi ang mga tao nga tuman ka nasakitan. Payag sini nga wala siya ginatagan sang respeto, gininto, ginbutigan, gingamit, kag ginpakahuyan, kag ginapagwa pa nga siya ang estupido sang aktor. Adugang pa sa aktres nga hindi lang siya kundi pati nang iya pamilya ang ginimuan sa malain kag gintuntuhan sa mga nagsunod nga mga inadlaw, sinimana kag binulan nga sobra-sobra na ang kasakit para sa aktres nga nagtugas ang pagkadugmok sa sini nga tagipusoon kag pagkatawo. Apang nagapati naman ining si Carla nga siya makabangon pag-abot sa nagakaigong Ateneon. Panindugan ni Carla nga wala ini sa malain nga ginhimo sa iya sini nga bana kag sunod diri ginhatag niya kay Tom ang matuntun nga paghigugma, pagrespeto, pag-alaga, pag-amuma, pag-insyende, pag-agwanta tuman kadamo nga pagpasaylo, malaba nga pasensya, pasalig, pag-asikaso, pagprotekta, kag iban pa. Sa piyak sini kaangay nga ginapunggan man ni Carla, ang makambal na tuig sa iya nga ginabatsyag, batok siya sini nga bana. Payag sini nga 7 ka tuig na siya nga bawal o kung ginadilian nga magpangakig, magsunggod, masakitan, mapasawan, masubuan o kung madismaya. Ay ano na lang ini. Bagod siya ang ginasakit sang aktor kung nambalan niya ini sang sala nga nahimo ay abaw. Nagabatsyag man sa kadlok si Carla sa tion nga nagahambal ang aktor. Sunod diri 7 ka tuig na nga natipon siya kaugalingon ng tanan, gani kinanglan man sini nga ipagwa ang iya sini ginabatsyag. Gipayag man sa aktres nga ginapanugyan sini nga magpa-check sa eksperto ini si Tom. Sunod sa kay Carla, gamay lamang ang nagakabasahan, makitaan kamabatian sa publiko online kag wala na ibaloan ang nagakatabo sa likod sang camera kag sa sulod sa ila sini nga panimalay. Panidugan ni Carla nga hindi siya malain nga tawo, kaangay sa nagakabatian online o kung sa TV, bangon nga ginpadako siya sa iloy kag lola nga nakaibalo magrespeto, mag-insyende, magpalangga, magpasaylo, magpasalamat, magpaubos, kag siya ang may kahadlok sa Dios. Sa karon, wala pa sa naging komento ang aktor nga si Tom Rodriguez natuhoy sa issue. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamoyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa mga daw Biyernes, petsa 17 sa bulan sang Hunyo 2022. Kag sa gyapon, bantay kita sa masunod nga programa, ang Bombo Report Second Edition po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita.
Kag ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis may tigulo cash subsidy. Pobre man ang aton driver nga mga kuturan. Presyo sang pagsaka sang gatong daw wala na sang katapusan. Haluso na gani makabatak sang ginarkilahan nga salakyan, ginagwan tang init kag ulan para sa pagpauli may ginabitbit nga bugas kag sudan para maipakaon sa iya asawa kag mga kabataan. Makaluluoy na gid ang ila sitwasyon. Bulig sang gobyerno ila gid kinanglanon. Problema dapat man nila tamdon kag tagaan sa nagakaigo nga solusyon. Cash subsidy sang gobyerno, maayo man ini tani nga plano. Tani sa driver dapat ini diretso kay sila ang sasalakyan nagamaniho kag direkta sa pagsaka sang gatong nga apektado. Dapat hindi sa operator igatag ang kwarta kay basi makwa pa sila sa ila partida. Dapat sa driver iga diretso para makabulig-bulig man sa ila sitwasyon nga kapigado. Ang ini ang pauna-una pananawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming nga rason sang